traffic enforcers hindi matud sa bitaw. 44 anyos nga iloy patay matapos ginbuno sang 17 anyos nga nobyo sang iyang bata. Sa balita nasyonal, pagkakasang face mask kung panahon nga magnubo ang COVID cases, posible suno sa mga eksperto. Pinoy nga nagpartisipar sa absentee voting record high suno sa DFA. Maayong aga Bacolod, maayong aga Bilogamahin sa Western Visayas. Karon nga la Webes, Mayo 12, 2022. Ang inyong news team, Aksyon, Eden, Aboso. Aksyon, Duran. Ang mga balita lokal, pagkarapos lamang sila. Champions. Desisyon 2022. Yes, good morning na mga ka-aksyon and good morning Aksyon Eden. Good morning, Action Boy. Kag sa tanan naton nga mga ka-aksyon, happy Thursday. Yes, happy Thursday, May 12 kita mga ka-aksyon. About tatlo kadlaw after sales. Hindi tayo mag-count up. Ano count up? Countdown mo kung di count up. Ay, dali lang. O sige nga. Bago lang nakakuan. Ara na. Hindi o sige. Kakato sa ilong ko. Kakato sa ilong ko, may gaki siguro sa picture ay. Ha? Kakato sa ilong ko, may gaki sa kong picture. Ha? Hindi pwede kagaw. Hindi pwede yung face mask mo. Tali ba nakadlaw? Oh, wow, ro. Doon ka tawag pulo lang ang face mask na lima ikadla. Saban. So, morning liwat Aksyon Eden. Yes. Kag welcome back. Welcome back! Where have I been? Sige sa mga nag-monitor sa Facebook, follow, like, share, and follow lang kita mga Aksyon, ha? Kag sa of course aton mga regular dila nga mga customers, more regular nga customers. Kay Alex Fuentes, kay silingan din istorya kami gani ka po ni Aksyon Felix baling ko ano man tas gurong election ano nga party list ang aton itukod siya nga daw ano. Oo. Kaya ano ko no? Tinapanumdum pa namon. Oo. Kay siling ko do pwede kadamo sa mga party list na mahimo man tagro party list ni aton ay no. True, di ba no? Ano bese mo yung ma-suggest be. Ano lang nga nang kamulan danay come up kay ano lang ko support ka lang. Support lang or suggest. Oo. Makritik. Charot. Sige. Kaya ang party list mong damo no? Dumudamo gid sa po si isa. 178 may na-disqualify abing isa. Pag ano mo sang balota, do halos mo puno. Amo na ako mag-party list ka. Kinanglan tandaan gid ang numero. True. Budlay pangitaon mo kung di mo matandaan ang numero. Mo ka no. Hindi nga daan alphabetical. Oo no. Paano na ginanong ilang nga numberings man? Kuan draw lots eh. Draw lots. Draw Kaya lots kisa matamad ba lang kung anong subabaw mo na. Kaysa una, kuan mo na alphabetical bla, kag numerical order. Oo. Di ba, 1 mo na bla? Oo. Nga para makauna sa babaw mo. Oo. Di parang fair gin Draw lots. lots nila. No? Mayo man no. Sa iba niya posisyon, alphabetical. Oo, yes. Ang ilang numbers, no? Amo nang tunaan mo ginang kuan, tunaan ta sa bungang kuan nga magpapili ka bla sa masining automated ng election. Panomini ka dayon. Nga pero hindi ko believe sang kuan sang nominee sang automated sa bungaw. Daw sino ko perti ka dasig no? Daw dasig pa ta sa Amerika. Sige just in. Dasig pa ta sa resulta sa Amerika. Tikay medyo jutay lang man ta di ba? Kay jutay lang tayo. Sige, Miss Jinka de Lagdon, morning dira sa imo kay Ma'am Luisa Luing Melos, morning man. Sige. Standby na kita sa mga balita lokal.
Balitang Bayan, Numero 1. Sa detalye na sa ato nagapanguna nga mga balita lokal. Hindi matuod suno sa Bacolod Traffic Authority Office kung bitaw nagagawa nga impormasyon nga wala na nag-duty ang mga traffic enforcers matapos ang resulta sa Mayo 9 eleksyon sa siyudad sa Bacolod. Ginpahayag ni Dennis Perma, spokesman sang bitaw, may pilalamang ka traffic enforcers ang wala naka-duty bangod sa malawig nga duty sa adlaw sa eleksyon. Ang iban sa ila ang lapyo, nagulat man sa resulta sa piniliayo kung nagmasakit. Duwa man ni Perma, sa karon balik na sa normal ang duty sa mga traffic enforcers, kag kumpleto na. Sa records ang bitaw, suno kay Perma, 27 ka mga personnel ang regular, samtang kapin 400 naman ang job orders. Suno kay Perma, sila ang magatrabaho tubtub Hunyo 30 tuig 2022, ini magluwas kung kuhaon sila sa gihapon sang masunod nga administrasyon. Sang Martes nga adlaw antes ang proklamasyon ginpahayag ni Mayor-elect Albe Benitez nga wala sang problema sa JOs kung nagatrabaho sila. Patay ang 44 anyos nga Iloy matapos nga ginbuno kag napatay sang 17 anyos nga lalaki nga nobyo sang ianak sa Purok Langka, Barangay Robles, Banwa, San La Castellana, mga alas 3 ang kaagahon sa Tobayo Jess. Ginkilalang biktima nga si Tessie Esparagosa. Sunog kay Captain Ron Darrell Digos, hepe sa La Castellana PNP, pagi sa text messages, nakuntsaba ang bata sang biktima nga isa man ka 17 anyos para patyon ang iya sining nga Iloy. Sa investigasyon, nagsulod sa balay ang 17 anyos nga nobyo kag ginbuno ang biktima nga nagakatulog sang madamo nga beses sa dughan kag kamot gamit ang sundang nga gintunaan sang iya sining nga kamatayon. Sunod sa kapulisan na akig ang mga sospetsado sa biktima matapos na hibuloan nga hindi pabor ang Iloy sa ilang relasyon nga lunsay mga menor de edad. May persons of interest na ang Himawayan PNP sa pagpatay kay Mercy Miguel sa Crossing Riles, Sitio Calasa, Barangay Carajuan sa siyudad sa Himawayan sa itong Mayo 8, Domingo nga adlaw. Sunod kay Police Lieutenant Colonel Reynante Humukan, si Miguel ang biktima lamang sang mistaken identity matapos naibaluan nga posible ang target sa mga taglutang amo ang mga politiko nga nagasaka sa upper sitio sa Barangay Carajuan nga ginapatihan maagi sa lugar sang insidente. Ginklaro man ni Humukan nga wala sang election-related incident kung hindi election-related incident ang pagpatay sa manunudlo. Ginpahayag man ni Humukan nga nagaparaan pa sa pagpangusisa ang ila sining hanay sa handom nga mahatagan sa hustisya ang kamatayon ni Miguel. Ginatugyan na lamang sang pamilya Miguel sa mga kapulisan sang Himamaylan PNP ang may idid nga investigasyon sa kamatayon sang ila sining nga himata. Sa interview sa Aksyon Radio kay Aldrin Miguel bana sa nagtaliwan nga manunudlo nga si Mercy Miguel, ginkompirmar sini nga iya asawa isa ka manunudlo sa senior high school sa idalom sa Himamaylan National High School kag wala sang kontra sa ila komunidad. Ginlaragway man sini iya asawa bilang mabuot kag responsable nga Iloy sa duha nila ka mga kabataan. Madumduman nga dead on arrival sa Himamaylan District Hospital si Miguel matapos nakaangkon sa malubha nga pila sa kilid sang iyang alawas. Ginakondena naman sa Alliance of Concerned Teachers sa probinsya sa Negros Occidental ang pagpatay sila kaupod sa itong Domingo sa Himamaylan. Suno kay ACT Teacher spokesperson Richard Hilangre, si Miguel ang isa ka manunudlo sa Himamaylan kag magaserbi pangutani sa eleksyon apang ginluthang sa wala makilala nga mga persona. Ginpahayag man ni Hilangre nga ang mga manunudlo sa probinsya ang nagakasubugid sa pagpatay kag karon nga panawagan sa hustisya para sa pamilya ni Miguel. Panawagan man ni Hilangre sa posible mga suspect nga respetuhon ang kabuhi kag dignidad sa isa ka tawo kag magsungka na sa mga otoridad. Sa katapusan nga balita o kung sa dugang pa nga balita lokal, nakabalik na kahapon nga adlaw ang 390 ka mga kapulisan sa syudad sa Bacolod nga ginpadala sa probinsya sang Iloilo sa adlaw sang lokal kag national nga eleksyon. Sunod kay Police Lieutenant Colonel Lester Liado, Operations Chief sa Bacolod City Police Office, ginpatigayan ang accounting of personnel sa pag-abot nila kahapon sang aga sa BCPO headquarters. Sunod kay Liada, ginmando gilayon ni Police Regional Office 6 Police Brigadier General Flynn Dongbo ang pagbalik sang kapulisan sa syudad sa Bacolod agod magpadayon sa serbisyo sa pumuluyo. Suno kay Police Lieutenant o suno kay Liada, nangin maayong performance sang BCPO sa mga banwa kag syudad sa probinsya sang Iloilo sa diin sila na destino sa adlaw mismo sang eleksyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:09.
Pagkakas ang face mask kung padayon nga magnubo ang COVID cases, posible suno sa mga eksperto. Samtang Pinoy nga nagpartisipar sa absentee voting record high suno sa DFA. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Desisyon 2022. Ang pinakakomprehensibo nga pagdulong sa mga balita, impormasyon kag sitwasyon sa syudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental kag bug-os nga Pilipinas. Labas nga mga balita, humalin norte padulong sur sang probinsya, pagabantayan ang sitwasyon sa sulod, kagwa sa mga polling precincts, isa-isahon ang resulta sang eleksyon. Desisyon 2022. The Aksyon Radyo Bacolod Election Coverage. Desisyon 2022. Alamin kung paano sumali sa ACS Millones! ACS Millones! isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Millones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087 series of Mangin mainalamon sa pagpili sa kandidato. Mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kunin Sa aton dira nga mga kaaksyon sa San Enrique, good morning dira sa inyo. Isa sa pinakamasadyang eleksyon niya sa San Enrique. No? True. Dira mo gid mo appreciate ang 10. Ang ano? Ang 10 10 votes. votes. Ano, grabe, no? Kung ikuha mo na, wala, kung i-plus minus mo, balo ka kung single nga posisyon, plus minus na mo. Oo. Oo. May 5 lang, abi nga nagkuhan, nag-silos piyak, buin 5 piyak, patas kita na yun sa... Gani, no? Grabe. Kung magpatas, apply silang toss coin, di ba? Toss coin na siya. Toss coin. Pwede Ara pag saklap pag ginayang toss coin. Pwede man Parang bato-bato pick. Bato-bato pick? Pwede. Ha, doon? Hindi, Abi ko to. Bato-bato pick. Itindukol ba ay? Bato-bato pick. Ma'am, mo reaction ba yun? Bato-bato pick. Oh. Ano niya ako? Tornado niya ako. Ano? Bato-bato pick. Kilat. Kilat. No,
naman ko sa una. Kaya topics ako. Kaya ako niya, tornado, ako niya, iya, gunting. Pirdingin siya eh. Iya, maya, kilat. Kilat pag yun. Bato, pik, mo muna. Kala, doon lang. Ang takong di Pero, at least kalain nga ka 10 balls nila. Pero mas lain, pag ko naglambot sila sa point, nga toss coin. Kapila natin yung mag-toss coin Hindi na to. pag itang kapalaran mo yan sa toss coin. Nadaw nga 2 out of 3. Di sino na mapili, isang ulo, kung head or tail. Hindi lang ka magaway mo na problema kung pili ka mo dahil or Di tail. sino mauna pili? Itas coin pag ibiro na. Ay, amo na. Sino na pili? Kamudlay mga sitwasyon man. Toss coin. Okay, ang kapalaran yung mayor ka mo, dire. Pagpaga mo na. Uy, pre, tail na sorry. 2 out of 3 mo na. Grabe, no? 2 out of 3 mo na siya. At amo na. Bunga, no? Kasabad. Pila na ko may mga nagpatas bla. Oo. Kapin Kagi pa na sa diligat sa aton, mga SK, ano to bala? sa mga positions bala nga collegial. Oo. May mga patas na mo. Tigin na toss coin na lang. Grabe, no? Sige. Sige lang, Kay Dennis Richard Tiboro, Madra, good morning. Na? Sa Kamindangan, si Palay, dira. Si Ikabi, makita mo da? Oo, kamindangan si Palay Family Lumanog, hambal ni Darsky Benemerito Lumanog, good morning. Ma'am Hall Malomena, good morning, man. Chez Zamora, good morning. Kay Miss Jinky Dalagdon, thank you so much for sending 100 stars. Of course, Mr. Biboy Villasor, ginapag-greet niya. Mr. Arthur Villasor, Ma'am Van Mayo, and Doc Matt Mayo. Kagiban nga EFC members. Family Dalagdon, dira sa may DSB. Ma'am Jean Heselgon. Yes, good morning, Sang Jean. Bebs Mangustan, good morning. Dira sa inyo. Kay Elvira, hello go, good morning. Kay Eileen Rojo, may agaman. Eileen? Oo. Nagamonitor sila kuno sa Agisan, sa Imamaylan. Tamyaw ya Mama Rakding. Kag nang selya nga aga pag-waswas pang laba. Grabe, mga laba aga pang waswas ba? Magani kay waswas gid. Yes. Mali Dennis, kuno magarot, kuno hindi masadya nga magarot tao. Sadya gini kay kagarot. Sadya gyapon. Sadya gyapon na, kasadya sa Enrique kay daw kagarot sa eleksyon to. Oo. Nga Sadya daw. lang taya. Naga mga gagmay lang nga bando ano, grabe no. Yes. Little Cebuan. Good morning. Sa ila ko ni Mama niya Belen, may agaman. Sa mga kapihan dira, good morning man sa inyo. Tama na. Hasta subong sige pa ni ayan ginat diskusyonan ang Oo, politika. okay. Kaya may ano na action boy mo ng After may effect. postpartum. Mana? May postpartum. No, ginadiskusyonan pag ako tamaran ako mga istorya. Oo. Actually even before daw ay magiging istorya gid parte politika bla. Kay purom lang damo daan mga may mag-analyze mo. True. Oo, Mga damo. analyst. oo. Analysis. Mga tingiba na daklabanan da analysis paralysis malang gani mo. Wala pa mo pa nagyapon action boy ang ginapadalundunan nila sang kape. Oo. Kaya daw medyo turo tamis pa mo kay bag-o pala natapos. Tinga kung kumusta sa mga kumusta da ang mga naglinaway? Kamusta ka mo eleksyon, musta mo subong? sa pakanay na kamo? Kung Makanay na nagyapon. kamo. Ang iba niya, ako mo nang ambal ko bisan ng ligad pa blang. May mga relasyon niya sa tanaw ko daw budlay na gid ibalik. True. Friends before, Now no more. now no more. Oo. Kamusta? Tagalay ang mga nagkalaperde sa mga pustahanay. Matsyag nila guro sa mga politiko. Doon mga manok. Nga, nagpustahanay sila. Lalo kayong gisa, may ara nang silimbo do sigurado ka na, bro, may mga factors ng isa. Ang importante, gid ang adlaw sa eleksyon, no? True. So, do kinsa do ka, kung ano sa imo, wala do ka confident na sa imo. Tapos, pag abot sa adlaw sa eleksyon, may mga hit glitches, kudo, kung daw BCM an bla. Oo. Di, kinsa di mo na malikawan na. True. Dira mo gid prove action boy nga no one is in control. Pero sa una bala, ang hawat niya kag sadya, ang kuan mo, ang manual counting mo. Manual counting. Oo, etos dugay-dugay man nga mura. Perti kwanto ya mo amo to nga trabaho nga perti bilang masang manual counting. Although okay man ang ining automated. Galing mo lang na balado ti para sa akon way kuya kabalo kun ano ang mga technicalities da kag mga glitches kag katabo na da. Pero sa manual counting perting bantayanay mo mas dako ginagastos ang politiko sa manual counting no? True. Standby na kita sa mga balita national.
Desisyon 2022. Ang pinakakomprehensibo nga pagdulong sa mga balita, impormasyon kag sitwasyon sa syudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental kag bug-os nga Pilipinas. Labas nga mga balita, humalin norte padulong sur sang probinsya, pagabantayan ang sitwasyon sa sulod, kagwa sa mga polling precincts, isa-isahon ang resulta sang eleksyon. Desisyon 2022. The Aksyon Radyo Bacolod Election Coverage. Desisyon 2022. Alamin kung paano sumali sa ACS-Milyones. ACS. Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:21 sa detalye na sa aton mga balita nasyonal. Ginalandaw karon sang infectious disease expert nga pwede na makakas ang face mask kung ang kalamuon sang daily COVID-19 cases sa Pilipinas padayon nga magpanaog kag makarecord sang mas marubo pa sa 200 ka kaso sa masunod nga 3 ka bulan. Ini ang reaksyon ni Dr. Ron Jean Solante matapos gin-report sa South Korea nga padayon na ganubo ang kaso sa piyak kagin kakas na ang mando kapag suksok sang face mask sa gwa sang puluyan. Suno kay Solante, kinahanglan nga obserbahan sang 2-3 ka bulan ang sitwasyon agud masiguro nga hindi mabutang sa alang-alang ang ikaayong lawas sang publiko. Ginapaabot naman sa isa ka infectious disease specialist ang posibilidad nga pagsakas ang kaso ng COVID-19 duha ka semana pagkatapos ng eleksyon. Sino kay Dr. Ron Jean Solante nag-average sang 3-5 ka adlaw ang incubation period. Gani kinahanglan maghalong sang publiko ilabi na nga nagapabili ng presensya sang mas makalalaton nga Omicron subvariants nga among BA.4, BA.5 kag BA.2.12 nga gin-report nagtuga na sang pag-surge sa kaso sa US kag South Africa. Nagligad nga bulan na record sa Pilipinas ang unang kaso sang Omicron BA.2.12 subvariant sa isa ka babae gikan sa Finland nga naka-recover na kag nakabalik naman sa iya pungsod nga ginhalinan. Nagpanumdum naman ang Department of Education nga dapat sa mga graduation rights wala sang pamulitika kag wala sang issue sa eleksyon. Ini kasunod nga may guidelines na sa pagpatigayon sang graduation para sa katapusan sang school year 2021-2022. Nagpagawa sang panumdum ang DepEd matapos nagtakop na ang Mayo 9 nga national kag local elections kag ang patigyunan naman nga barangay kag SK elections sining Disyembre. Liwat nga gipahayag sang DepEd ang pulisang ginadilian ang mga school personnel nga mag intra sa electioneering kag partisan na political activity. Suno pa sa DepEd, dapat wala man sang election-related paraphernalia nga naka-display sa graduation. Sa mga tuig, gintugutan lamang sa DepEd nga magpatigayon sang limited in-person graduation rights ang mga lugar nga yara sa Alert Level 1. Ginhingadla naman ang bata sa opisyal sang Army sa South Cotabato bilang valedictorian sa graduating cadets sang Philippine Military Academy subong tuig 2022. Si Cadet First Class Critlin Quemado, hanay dako sa syudad sang Coronadal amo ang nanguna sa PMA Bagsik Diwa ukon bagong sibol kinabukasan didigma hanggang sa wakas class of 2022. Si Quemado kag 213 ka mga kadete ang formal ukon ang magagraduate sa Mayo 15 sa Fort del Pilar sa syudad sang Baguio. Sa duga pa natin nga mga balita nasyonal, ginpahayag naman sang Department of Foreign Affairs o kung isa ka opisyal sa Department of Foreign Affairs nga record high ang kanamuon sa mga Pinoy nga nagpartisipar sa overseas absentee voting. Suno kay Director Zoilo Velasco sa Overseas Voting Secretariat sang DFA sa 1.7 milyones nga mga rehistrado nga botante, 33% kung 550,000 ang nagboto. Ginpahayag ni Velasco nga nalabawan ang kanamuon sa mga botante sa itong 2016 eleksyon nga naka-record sang 31.45% o kung 432,706 sa 1.38 milyones ka nagparehistro sa nasambit nga panahon. Gininganyo naman sang Department of Interior and Local Government ang local government units kag mga kandidato sa May 9 eleksyon nga pangkakaso na ang tanan nga campaign material sa ilan nasakupan sa sulod sang 3 ka adlaw.
Ginpanugyan man ni DILG Secretary Eduardo Anyo nga gamito ng barangay kag LGU Material Recovery Facilities sa pagkolekta kapag restore sang pwede pa mausar nga mga material kad makahimo sang innovative kag safe nga paagi sa pag-recycle sang reusable campaign waste materials. Ginpanumdum ni Anyo nga may dako nga epekto sa ikayong lawas sang tawo kay sa palibot ang mga campaign materials nga himo sa plastic kag iban pa nga non-biodegradable materials gani importante nga mahimos ini sang maayo. Samtang nagbiyahe na si Foreign Affairs Secretary Teodoro Locsin Jr. padulong sa US kahapon nga adlaw para magtambong sa US-ASEAN Special Summit sa Washington, D.C. nga mag-umpisa karon nga adlaw Mayo 12 ug 13. Si Locsin ang tiglawas ni Presidente Rodrigo Duterte nga ginapaabot mag-upod sa iban nga lideres sang Association of Southeast Asian Nations sa pila ka mga aktibidad nga pangunahan ni US President Joe Biden. Base sa statement halin sa TFA, magatutok ang summit sa pandemic recovery, health security, maritime security, climate change, clean energy transformation, digital economy, trade, sustainable infrastructure, kag iban pa. Magluwas kay Biden, ginapaabot nga makasugilano ni Locsin si US Vice President Kamala Harris nga miyembro ini sa US Congress kag ang miyembro sa US Congress kag ang US business sector. Suno pa sa DFA, ang diskusyon ni Locsin sa mga opisyal sa US ay nagatuyo sa liwat nga commitment sa Pilipinas nga mga trabaho upod sa iban nga pungsod kag partners para sa sustainable post-pandemic recovery kag peace and security sa riyon. Sa katapusan nga balita national, madamo sa mga pungsod sa Europa nga luyag mag-hire sang mas madamo nga Pinoy workers agon masolbar ang ila problema sa kakulang sang trabahante sa piyak nga nagapabilin pa ang COVID-19 pandemic. Suno kay Attorney Maria Corina Bunyag sang DOLE kalabanan sa ginapangita mo ang healthcare sector. Angot sini target sa Labor Department nga makatukod sang bilateral agreement sa Austria kasunod sang interest nila nga mag-hire sang 1,000 ka nurses, nursing assistants kag iban pa nga trabaho konektado sa healthcare industry. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:27. Kay Michael John Season, good Purok Brotherhood Barangay Suma, good morning. Emily Paghubasan Alit, good morning man. Kag kay Athea Kim Eriman. Inyong ipamatian ang atong mga balita diri sa Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Standby na sa Action Report, second portion upod kay Aksyon Fred Salanga. Balikay naman kita sa Action Balita Morning Edition upod gapon sa inyong news team. Aksyon Eden Aboso. Kag Action Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio!